Inin DigiCast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa Negros Island region ng amon idulong sa inyo. Kagyari na ang top stories of the day, Hunyo 4. HIV campaign sa Bacolod nagakadapat seryosohon labi na nga nagasakang kaso sa pungsod. Lalaki sa Bacolod natiruhan sang pulis matapos ganiligar nga nagbato. Granada kag pusil nakuha sa iya. Inventory sa mga proyekto sa Abang Lingkod Party List ipatuma ni Congressman-elect Manuel Frederico. Presyo sang karne sang baka, karabaw kag manok ang may pagsaka. Kag sa good vibes, valedictory speech sang psychology graduates ng USLS Bacolod nag-viral kag indayaw sa mga netizens. Initanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, presyo sang karne sang baka, karabaw kag manok ang may pagsaka sandig sa weekly monitoring sang Provincial Veterinary Office. Sa June 2 nga report sang Provincial Veterinary Office, saka sa average price sa kada kilo sang karne sang baka ang yara sa piso kag 39 sentimos kung ipaagid sa presyo sang nagigad nga semana. Ang sa cara beef naman yara sa 67 sentimos sa kada kilo ang saka kag sa manok 42 sentimos sa kada kilo ang saka. Ang Escalante kag Gabangkalan ang mayara sang pinakamahal nga presyo sang cara beef, 450 pesos ang kilo. Sila man sa gihapon ang may pinakamahal nga presyo sang karne sang baka, 450 pesos ang kilo. Ang Victoria City, Silay kag Ginubaan ang may pinakamahal nga presyo sang manok, 240 pesos ang kilo. Alos wala naman sang pagbago sa presyo sang baboy. Ang average nga presyo sini yara sa 368 pesos ang kilo. Ginapaabot ang pagdamo sang supply suno kay Dr. Yasmin Tan sa nga Provincial Veterinary Office bangod ginapaabot ang pagsugod-sagod sang baboy karon nga wala na sang red zone sa African swine fever zoning sa Negros Occidental. Medyo nagdamo na subong liwat race sang pork sang baboy. Galing, oo. May iba niya medyo start na liwat since nag-pink na ang ang province. Ang 11. Sa number 9, publiko ang sarang na makakuha sang police clearance sa mall sa Bacolod. Humarin sang Hunyo 2, nagsugod na ang pag-operate sang National Police Clearance Services sa Bacolod City Police Office sa Bacolod Express Service Office o Beso nga nahamtang sa 3rd floor sang Ayala Malls Capital Central sa siyudad sang Bacolod. Nagatuyo ini nga maghatag sang madasig, convenient kag accessible nga government services sa publiko. Sara makakuha ang publiko sang police clearance humarin Lunes tubtob Biyernes, magluwas lang sa holidays. Bukas sila sumugod las 10 ang aga, tubtob las 5 sang hapon. Ginsiling ni Police Major Junji Liba, ang pamuno sang National Police Clearance Services ang BCPO, tanan ang pwede nga makakuha sang police clearance diri. Residente man sang Bacolod o kon hindi. Sa number 8, CCTV installer nga nakuryente sa Bacolod ang na-rescue. Naga-install sang closed-circuit television camera sa isa ka building sa Barangay 38 sa Bacolod ang biktima nga ginkilala kay Aljan Mariano, 33 anyos ang ining makuryente kay inasang aga. Sunod sa mga nakakita, nagkabit pa ang biktima sa scaffolding sa ibabaw sang building. Antes ini, ang tigayon nga ma-rescue. Nabtan sa mga rescuers ang lalaki sa scaffolding nga may 15 katapak ang kataason. Nagagom siya sang second-degree burn sa likod kag sa duha ka mga butkon. Gindala si Mariano sa Bacolod Adventist Medical Center sa Barangay Takuling. Upod man ang in charge sa nga building, kundi siya nag-install sang CCTV antes siya makuryente. Ginasiling ni Police Captain Francis Di Pasukat, ang hepe sa Bacolod Station 1, ngayara naman sa estable nga kondisyon ang biktima. Sa number 7, 21 anyos nga lalaki nga ginaligar nagatransaksyon sa illegal nga droga online dakop sa bypass operation sa Bacolod. Nadakpan Martes ang gabi sa ginpatigay nga bypass operation sa Barangay Alihis ang 21 anyos nga lalaki nga ginaligar nagatransaksyon sa illegal nga droga online.
nakuha sang katapos ang Police Station 7 kay alias Allen ang 54,400 pesos nga balor sang ginususpetsuhan shabu. Sunod sa subject, sa online ini naga-chat kag naga-transaksyon agud magbakal sang supply sang shabu nga gina-deliver lang sa gwa sang ila balay. Ginasiling ni Police Captain Dax Santilian, ang hepe sang Station 7, nga madugay na nga nagabaligya sang illegal nga drogang subject kag masabi nga ginabaligyan sini ang yara lang malapit sa area kag iban pa nga mga pangayaw. Sa number 6, isa ka lalaki nga tiruhan sang pulis matapos nga ginaligar nga nagbato, granada kag pusil ang na-recover sa iya. Nagresponde ang katapos ang Police Station 2 matapos nga makabaton sang report nga may isa ka lalaki nga armado sang armas luthang sa sulod sang computer shop sa Purok Balinday sa Barangay 2 sa Bacolod, Martes sang aga. Sa pag-abot sang kapulisan, namuntikan sila sang suspect nga ginkinala kay Jojo Arnaiz, 37 anyos, kag taga Barangay 6 sa Bacolod, rason nga nagdalagan ini pasulod sa pathway sa Purok Balinday. Ginaligar nga nagpalupok sang pusil si Arnaiz, rason nga nagbalos man ang kapulisan. Natiruhan ang suspect kag nadakpan. Ginhingagaw siya sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital agod nga mapubulong. Na-recover sa kay Arnaiz ang isa ka caliber 45 pistol kag granada. Sa karon, yara na nagka-detain sa custodial facility sang Police Station 2 si Arnaiz kag ining magapangatubang sang kaso angot sa illegal possession of firearms in relation to Comelec gunman kag illegal possession of explosives. Ginsiling ni Police Major Eugene Tolentino, ang hepe sang Station 2 nga bag-o lang nakapyan sa si Arnaiz matapos ginserbe sa iya sang Talisay Police ang warrant of arrest sa kaso nga karnaping. Sa number 5, Governor Eugenio Salacson na ngabay nga ipaiway anay ang mga palamangkutanon angot sa 2028 politics. Duyag ni Governor Lacson nga magtutok sa mga nagapadayon niya nga proyekto kag trabaho karon nga nabaton niya ang mandato para sa ikatatlo nga final term. Gani nagapangabay siya sa katapos ng media nga ipaiway na anay ang mga pamangkot angot sa politika para sa 2028. Ini kasunod sang pagpamangkot man sa iya angot sa naga-float na nga mga ngalan para sa 2028. Luyag niya nga tagaan sang lubos nga atensyon ang mga proyekto nga ipatuman kag ipadayon. Nagapabilin nga priority sunod kay Lacson ang 1.2 billion pesos nga bulk water project sang Negros Occidental, labi na nga ginalauman ini nga magasabat sang kakulang sang supply sa matinlo kag potable nga water. Nalakip man diri ang padayon nga improvement sa Bambukal. I would request media to refrain from asking the 2028 questions because it will always be a juicier news than anything we do here in the province. So, ano na lang, give me 2.5 years to work and the half year left pag gusto ka mo sa party sa election. No? Sa number 4, inventory sa mga proyekto sang Abang Lingkod Party List ipatuman ni Congressman-elect Manuel Frederico. Luyag babala ni elected Abang Lingkod Party List Representative Manuel Frederico ang status ng tanan nga mga proyekto nga napatuman sa party list organization sa probinsya. Gani antas pa man sa ginaplano nga mga infrastructure projects, tuyo niya nga mapatuman anay ang inventory. Kabahin diring mga natukod nga mga overhead water tanks sa Bacolod nga suno sa iya, hindi pa man mapatod kung mayara sang proper nga turnover. Tinutuyo man niko nga mabisitahan ang mga natukod nga mga pulisa nga sarang makabulig sa mga mananagat kag mga mangunguma sa probinsya. Si Ko nga incumbent board member sang 3rd District sa Negros Occidental ang kaupon na Vice Mayor-elect Claudio Pontevilla kag re-elected Councilor Jason Villarosa nga nagpanumpa kay Mayor Albi Benitez sang Lunes. Actually, damo mo na nagilahambal sa akon pero wala pa ko kabalo kung di na sila. Especially ang wala pa na turnover. Hindi man ko kabalo kung na turnover na tanan pero damo na turnover sa barangays. Ang problema kay kabalo naman kamo natabo sa ligat election sa Abang Lingkod kag sa akon. So why man kami proper transition. So better inventaryo na lang. Na particular projects kung in case mayari din sa Bacolod? Subong, ang ato na Abang Lingkod will go back to its roots, which is
we'll try to revisit policies regarding our fisher folks and our farmers, and siguro start from there. Sa number 3, ang Peace Advocates of Negros ang nagahangkat karon sa liderato sang Senado nga sugura na ang impeachment trial batok ka Vice President Sara Duterte. Nagakabalaka sila nga sa ilang pagtanaw sa pagdelay sa bahin sang Senate leadership sa impeachment trial sang Vice Presidente sandig sa pahayag nga ilaging pagwa. Dugang pa sa grupo kabahin sang kinamatarong bilang mga citizens ang paghibalo sang kamatuoran sa likod sang illegal misuse of public funds. Ang pagpangita sang kamatuoran paagi sa impeachment trial ang yara na sa kamot sang Senado sunod sa grupo. Ang kapaslawan sini ang magakasayuran nga sila ang nangin remiss sa ilang pagpanumpa sa pag-uphold sa Constitution. Sa Martes, ginsiling ni Senate President Chis Escudero nga ang Senate tigayon na lamang maka-issue ng summons sa Vice Presidente sa June 11 kay wala na sang tion pa nga makapatuman sang trial proceedings antes mag-adjourn ang Congress sa June 13. Sa interview, ginsiling ni Escudero nga ang mapatuman na lamang sa 19th Congress karon ang pag-issue ng summons. Bangod nga sandig sa rules, ang respondent nga si VP Sara ang mayara sa nga napulo na lamang kaadlaw para magsabat. Kung mag-convene gid man ang Senado bilang impeachment court, ang masunod nga proceedings mahimo nga masuspend na tubtob naman sa pag-convene sang 20th Congress sa July 28 suno kay Escudero. Sa number 2, supply isang bugas nga ibaliga sa 20 pesos per kilo ang nag-abot na command center sa Bacolod, italala nga storage area. Nag-inabot na kainang supply isang bugas halin sa National Food Authority nga natala na ibaliga sa Bacolod LGU sa tag 20 pesos ang kilo sumugod sa buwas. Ang command center among itala nga storage area para sa supply isang bugas nga inugbaligya sang syudad. Ang rollout ang pangunahan ni Agriculture Secretary Francisco Laurel Jr. upod man sa city officials sa Burgos Public Market sa Buwas. Ginsiling ni Secretary to the Mayor, Attorney Jose Martigo, na magluwa sa Libertad Cag Central Market na tala na nga ibaligyang supply isang bugas sa tag 20 pesos per kilo sa mga clustered barangays. Kada adlaw hindi magdubo sa 400 ka mga sakos ng bugas ang iga-deliver sang NFA pagiman sa Food Terminal Incorporated. Gani gintala na ang command center sang syudad nga mga storage area para sa supply sang bugas. Mga katapo sang indigent families, senior citizen, person with disability kag vulnerable sector ang prioridad nga sang ginapatuman karon nga food security program sang national government. Gani nagpanumdum sigo nga dapat magdala sang valid ID sa mga beneficiaries para makabakal sang bugas. Limitado sa napulo ka kilo nga bugas kada semana ang sarang mabakal sa mga benepisyaryo. Kapin sa 7.7 million pesos nga financial subsidy ang gintala ng pondo sa LGU para sa masobra 5,800 kasako sang igabaligya nga mga bugas. We'll give it a few days, anay, nga sa markets lang, maybe until Friday. Kung makaya, over the weekend, masugod na kami sa barangays na sige-sige na yan. Wala labot sa warehouse. Ang NFA, ang ginapadagdag na diya sa NGC is pa for repacking na, kag i-distribution na. Pero kung magdamo-damo katama, ginpa-prepare na itong atong nga evac center sa Takuling. So it means nakapack na ni daan. 10 kilos. Okay. May ara sang i-repack nga 10 kilos dire para dasigay. But madala man to sako kay what if may mabakalya 2, 3 kilos, 4 kilos. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, HIV campaign sa Bacolod nagakadapat nga seryosohon ilabi na nga nagasaka ang kaso sa pungsod. Ini matapos man nga nanawagan ng DOH nga magdeklarar sang National Public Health Emergency tugas ang pagsaka sang cases. Yari ang report. Naka-record sang 500% nga saka sa kaso sang human immunodeficiency virus ukon HIV kun diin kadamaan sa mga nalatdan nga pamatanon sa pungsod nagaedad 15 tubto 25 anyos. Ginsiling ni Health Secretary Teodoro Herbosa nga hindi ampak sang pinakadako nga problema karon sang pungsod kundi ang HIV. Rason nga nagdeklarar na ang DOH ang National Public Health Emergency.
Nagagwa sa data sang DOH na kung basehan ang record sang Enero tubtub Marso 2024, naga-average siya 57 ang bag-o nga HIV cases o kung 55% nga nagsaka. Sin nga 2025, naglabot sa 5,101 ang kadamuon sang HIV cases sa pungsod. Nagagamot na po ang HIV ngayon at hindi kailangang mamatay dahil sa advanced HIV or AIDS. Ang maganda magkaroon tayo ng public health emergency, national emergency for HIV dahil magtutulong-tulong ang buong lipunan. The whole of society and whole of government can help us in this campaign na mapababa ang new cases of HIV. Natungod sa ginakahangawan sa DOH, ginpahayag ni Councilor Claudio Puentevilla, pamuno sa Committee on Health sang Konseho sang Bacolod, nga nagakadapat lang seryosohon ang kampanya batok sa HIV. Ginapaabot niya nga sa bulig sa mga non-government organization nga among nagapanguna sa mga advokasya para mabuligan ng mga persons living with HIV, mas mapasanyog pang mga tikang batok sa makamamatay nga balatian. With this, it takes seriously sa tanan. I think ang City Health Office has also been supportive sa pagpalapot sa komunidad, sa mga stakeholders nga dapat maghalong ang kada isa kag maging aware. May mga kit ginahatag ang aton City Health Office. That's why I think nakapanawagan man ko for free HIV tests, but again amo na nga naton, these are part of the campaign, I think individuals will still have to take active roles, Nagapanawagan ang DOH kaupod sa katapos ang Philippine National AIDS Council para mas mapabaskog ang mga natigayon nga precautionary measures halin sa pagpatuman sang HIV testing agud nga mapahagan-hagan ang pagdamo sang cases kag mapaiway ang stigma sa bahin sa mga ginakabig persons living with HIV. Kag sa Good Vibes, valedictory speech ang psychology graduate sang USLS Bacolod ang nag-viral. Inimaan ang gindayaw sa mga netizens. Yari ang report. Sa baylo sang naandan nga mga valedictory speech, mas gintagaan atensyon ni Trisha Ann Anda ang mga kabudlayan sa iya pareho nga mga nag-graduate sa kolehiyo, ilabi na sa iya mga classmates. Para kay Trisha, ang pagsakripisyo sa mga ginikanan, hasta nasang tanan ng mga university staff ang naghatag siya sang inspirasyon. Sa iya nga speech, iya ginsiling nga kung pwede lang makuha sa iya ang nasuksok nga medalya, handa siya nga itugyan ini sa iya mga classmate nga nagatrabaho para lang makatibawas sa matag adlaw kag padayon nga makasulod sa klase para lang makatapos sa pag-eskwela. If I could remove this medal from my neck and give it to someone else, I would. I would hand it to my classmate who worked online jobs and part-time shifts between classes. Some with cracked phones, borrowed laptops, selling food, art, anything just to make ends meet. Ang pagkilala ni Trisha sa mga naagyan sa mga kasubong estudyante ang madasig na naglapta sa social media. Pila sa mga netizens ang nalipay kag nagdayaw sa iya. Maybe I earned the highest GPA, but they earned my deepest respect. I just entrusted my words to God, simply pray that whatever I speak on stage would somehow echo the hearts of the stories I witnessed, the unseen pain, the untold perseverance, the unvoiced struggles, and the courage that my classmates carry each day. It was my prayer, Gadya, that a speech of mine would be enough to let them know that I saw them, and that alone would have been enough for me. Para kay Trisha, wala niya ini ginapaabot pero ginakalipay niya nga napabutyag ang mensahe sa bulig sa makaako. I believe it's because I carry the stories I've witnessed, walked with, quietly admired, and of course genuinely served. Not for praise, never for spotlight, but it was my quiet offering for those who never asked to be seen and now finally feel seen. Gindugang ni Trisha nga iya nalabot nga kadalagan ang kadalagan man sa iya mga classmates. Si Trisha ang anak sa isa ka single mom nga nagatrabaho karon kag nagamanage sa negosyo abroad. Handom niya nga maging isa ka developmental and behavioral pediatrician sa palaabuton.
Kagantes kita magtakop. Shoutout sa aton nga mga live viewers sa Facebook kay Sir Nene Grande sang Integrated Farm sa Banwa sa Moises Padilla. Mayong hapon, sir. Kay Romy Castillo, good afternoon. Watching from Barangay 29. Nelson Leonora sang Kawayan, Negros Occidental, pura siya subong sa Dubai. Kay Ma'am Jubea Janala sang Baguio City. Mayong hapon, ma'am. Romel Galio, Milagros Pastrana sang Barangay Tangob. Gina Villanueva, watching from Manapla. Pa-shoutout ko sa Minda family. Ria Tinafrancia, Gloria Bantigue from Pulupandan, mayong hapon. So, mayong hapon man, kagasalamat no, sa aton nga mga live viewers, especially sa YouTube. Ang aton man nga mga live viewers sa Facebook. Ara dira no, si Chris Paduhilaw, mayong hapon, sir. May pa-shoutout siya sa mga taga-barangay Lutak sa barangay Narawis sa Banwa sa Hinigaran. Si Annalie Calvo, mayong hapon, kag may pa-shoutout man siya sa mga taga-Ausan or shoutout sa Ausan, Calvo and Garcia family. Kag amuyad to ang top stories of the day, tubtubwa sa ko si Nico Delfin.